Bali pa yung adlaw sa mga kabyanan namon nga nagaupod kag nagasapdag sa sini nga programa kamatuoran na pagatunan. Sa sini nga tion amon ginakilala ang akon mga upod, upod ko diri. Akon diri nga sa wala, Brother Pipi Baterna, Brother Pipi mayo nga tion gid. Subong man kay Brother Jan, mayong hapon man, Brother Jan. Welcome diri sa akong programa, diri sa YouTube channel, kag subong man makita sa Facebook, sa aton nga pag-broadcast nila. So, hindi ka mo makalipat sa pag-subscribe mga utod, kag i-click nyo na lang ang bell para nga ibigtan nyo nga sa pag videos, no? Maka-notify sa inyo kung makita nila yun. So, sini nga hapon, sini nga diyon, ang atong pagatunan subong nanungod sa pulong sang Dios. Ano bala ini ang pulong sang Dios? Kag paano makabulig ini sa atong espirituhanon nga kabulig? Aton ini tun-an sa siningation. Magapangamuyo kita sa siningation ginapangabay nato ng aton nga mga kabyanan dira nga nagalantaw kag nagpamati sa atong programa sa siningation. Magapangamuyo kita. May gugmaon namon nga Dios ining tion kami nagapasalamat nga makatuon nga kami sa imong mga pulong. Kabay pa Ginoo nga ikaw magapakamayo sa amon mga tumalanaw, tagaan mo sila sang pagangop sa sining tion. Amon pagtulunan ini makahatag sang ihibalo sa ila. Anong sing imo kamatuoran kag sa imong gugma Ginoo. Kag patawara kami sa amon mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Pepe, ano bala ang pulong sa Diyos kag diin bala ini naghalin? Brother Jan, ang pulong sang Dios nga amo ang Biblia ginatawag man ini siya the most influential book. Ang Biblia isa ka balaan nga kasulatan sa mga Kristohanong relihiyon. Nagapahayag ini siya sang nahanabo sa pagpanuga sang kalibutan sang first AD. Both the Old Testament and the New Testament kag nagapahayag man ini sang palabuton. Madamo ining Biblia sang bansag o kung pangalan. May ara ginatawag na Old Testament, Septuagint, the Gospels, the Biblical Canon. Ini mga pilalang sa mga pagtawag sa mga pulong sa Diyos. Kag ining pulong sa Diyos may ara ka 66 ka mga libro, kag may 40 ka mga manunulat na nagsulat sini. May pamangkot mga utod nga ang tao nakasala. Amo ni siya ang pamangkot. So aton inapag-asabton sa siningation. Seso sa sabat sa ila. Nagsala gid kamo kay wala kamo makasayasat sa kasulatan o kung sa kahog sa Dios. Dili nakasala ang tao tungod nga wala siya nag-usisa sa balaan nga kasulatan. Para sa iya ang pulong sa Dios kabuangan. So ang pulong sa Dios nakahatag sa aton sa dugang nga paghangop pagkaalam. Nga mo ini magahatag sa aton sa dako nga paglaom samtang kita nagakamuli sa aton kalibutan. Pero kung ang tao magsiling nga ang kasulatan, wala sing kapuslanan, nagsala siya. Kaya dapat niya gid usisaon kay abo ini ang natawag nato nga dokumento sa Dios diri sa duta nga ang tao hindi pwede mapatalang sa taas. Brother Jan, Brother Giselle, ang pamangkot ang ini. Ano bala ang nahimo sa aton sa Biblia? Kung magbasa kita sini. Basahon naton ang Roma 7, chapter 7, verse 12. Ano bala ginasiling sa balaan nga kasulatan, no? Ginasiling diri gani ang kasuguan balaan, kag ang sugo balaan, kag matarong, kag maayo. So, mga utod, kung ang isa kasubuan, balaan, paano ang iba nga mga reliyon nagapanudlo nga sa subong, sa timpo na ni Kristo, wala na sing kasubuan. Apang ini na teksto, ginsulat, yara makita na to sa New Testament. Ang New Testament, ginsulat sa timpo ni Kristo. No? Daw ka balik awot kung atong tanawon nga nagasilayin ang Biblia nga ang kasubuan balaan apang may ara nga mga sikta nga nagatudlo nga wala na sing kasubuan. No, brother Jan? Kung wala na ang kasubuan, wala na kita sa salat ba din Pepe. Pero ang bukos na kasulapan, gimbog na, gimpahayag, bugos, hindi kulang.
Kag hindi na to matawag ang kasulatan ng Biblia, o New Testament lang. Oo. Kaya ang bubo sa kasulatan, Biblia na panawag, no? Pulong sa Diyos. Oo. Ang bubo sa kasulatan, gimbong na sa Diyos yung mapusanon sa pagtulong, sa pagsaway, sa paghana, sa pagkamatarong, agon ang mga tao sa Diyos masangkapan sa mayong buhat. So, meaning to say, nga ang bubo sa kasulatan, gimbong na, ang magsiling at kita ng gimbong na, gimpahayag, gimpakita, nga makahatag sa atong sandugang alam, makalaygay, makatabago sa atong nakabuhit, nga amo ini ang natawag naton nga madulog nato nga pagpakabuhit nga kung kita magtuon sini may tendency nga kita brother Pipi mag-change ang atong nakabuhit nga magabago nga nagapadulong kita kay Kristo. Ang bubo sa kasulatan nasangkapan siya sa mayong binuhatan. Hindi siya sa atong tawag nga may kakulangan kundi nasangkapan siya sa mayong buhat. Buot siya naman wala sa nakulang sa iya. Kumplito sa iya. Kita mo, Brother Pipi, ang mga tao, nila nga makita nato nga kung kaysa tama kasutil sa sadwa, kung siya mapriso, kung nato siya sa priso, at makatuon siya sa Biblia o Bible study, sa pagagawa niya, nagabuot siya. Kaya tungod nga nagaligwat ini sa iya pamatasan, kag makita, ma-realize siya dito, ang salaya nga nahimo sa sadwa, tungod sa Biblia, nga naghatag sa isang dugang alam, puso ng gahom, paagi sa atong Ginoong Kristo. Brother Jan, dugang sa pagtatag, no? Ang Biblia, ginakabig ini naton nga isa katagna. O kung ang bungkos ng Biblia, isa ka propesiya. Para nga ang katawan sa Diyos, may giya kung ano ang iya palabuton, kag kung ano ang iya kaluwasan, kung ano ang proseso sa kaluwasan na doon. No? Mga utod, kung ang isa ka konsekwensya na doon, nga kung wala kita nagabasa sa Biblia, hindi naton mabaluan kung ano ang mga palatukuran sa atong Ginoo. No? Kung ang Biblia ginakabig naton ni isa ka propesiya, no? Meaning diri naton makita ang palabuton, kinahanglan amo ining aton mga himuon nga giya para hindi kita magtalang. No? Kaya mabasa natin sa ikadwa na Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21. Anong ginasiling sa Biblia? Kaya wala gid sintag na nga nag-abot bangod sa kabubuton sang tao, kundi ang mga tao nga gintandong sa Espiritu Santo nagpamulong gikan sa Dios. So, kung sa yuron, brother, ang bugos nga kasulatan yung natawag naton nga Biblia, no? Aring diri na sulat ng tagna. So hindi pwede naton nga kamihon nga ang Biblia hindi mabutaw kung mamudlay ini tunan ang Ginoo mathag nga ining Biblia ginsulat para kita makaintindi kung ano ang mga gintagna sa Ginoo para nakita ng mga katawan niya hindi kuntalang. May pamangkot diri sa aton mga utod. Tao man lang kuno nagsulat ni Brother Jan sa Biblia. Kinahanglan tagi dinha nga tun-an kag basahon. Ano biyang mabathag ta sini sa aton mga tagpalamati kag ato mananaw sini nga hapon. Thank you sa pamangkot, Brother Disney. Ang silid din sa Ikadwang Pedro 1:21. Kaya wala sa kasulatan na impok na sa Diyos, no? Nga sa kamutulan sa tao, kundi ang mga tao ay daglit sa Diyos, paagi sa Espiritu Santo, nagtuloy-tuloy, sila nagsulat. Ano ba lang ang obra sa isa ka sekretaryo? Sekretarya? Ang magsulat? Yes. Kung ikaw ang barangay captain, Brother Pepe, ako ang sekretaryo, magpatawag ikaw meeting, kinahanglan mo ng sekretaryo? Masilita, sige, sekretaryo, masubat ka. May meeting kita sa Amusini nga bulan, sa Agosto. Agosto 25, may ara kita meeting. Kagang akong tanan nga ihambal, isulat mo. Kag isulod mo hindi sa sobre, kag ipadala mo hindi sa pumulot sa atong banwa. Okay? Yes. Sino naghalin ang mandok? Sa barangay captain. Ako ang sekretaryo, ako, obligasyon ko magsulat. Responsible ko na, no? Okay. So, ihatag ko, paghalin sa barangay captain, ano na sa akon, ang natawag na record, isulat ko na. Isulod ko na lang sa sobre, kapag distribute sa mga pumulot. Yes. Pagkakita sa mga katauhan sa atong barangay, ay sikat nagsulat nga sa August 20, alas 2 ang hapon, may meeting kita. Nagtuo ang tao.
nagtuo. So ang mga tao naging tandog sa Espiritu Santo, maging gamit sa Diyos, sila rin nagsulat. Sila. Oo. Kung magsiling kita nga gisulat na sa tao Brother Giselle, Brother Pipi, ang cellphone nga atong gingamit, ginubrang na sa tao na. Yes. Oo. Ang bayo ang nasuksok mo, ginubrang na sa tao, Yes. tinaka nakabenepisyo kita ho. Kaya kung Gani. ihatag ini sang Diyos sa sapat, sa kuring kag sa ido, ano ang ihagwa sini? Amo gani. Oo. Kaya tao ang gimbunaan, tao ang nasulat, tao ang intindi, kaya tao kita, Yes. nagitagaan sang panguna-una, nga iya sang Diyos, nga agod nga kita tanan, makaintindi sang pulong sa Diyos. So kung magsiling sila nga kasulatan, wala sa kapuslatan, nagsala sila. Kaya wala sila makahibalo o kung makatungkad sang kaalam sang Diyos. Pero, ang pulong sa Diyos, nga ginhatag sa aton, amoy ni siya ang makahatag sa aton, sang pabuktaw sa aton, agod nga maka-intindi kita, sang maayo kung malaking paagi sa Biblia. Yes. Oh. Thank you, Brother Jan. So, kung otsinga na natin sa malikot, hindi ka pag-intindi na doon, ang tanan nga ginsulat sa Biblia, nga ginsulat sa tao, gintangduan ni sila sa palaan ng Espiritu. Yes. No? Oh. Diyos ang nagdikta sila nga ang iniisulat. So, di siya pagbasa natin sa Biblia, ito di ba lang makuha natin sa pagbasa sini, sa mga pulong sa Diyos. Gani. Brother Jan, Brother Giselle. Kung kita mabasa sa pulong sa Diyos, o kung amo ng balaan niya kasulatan, naghahatag sa sing kaalam, Amen. naghahatag siya sa paglaygay. Ang Mm. nangiimo tagipusoon, bato, pero pahumukon niya. Mm. Oo, kasi sa kasabihan, kung ang bato pirmi ginailigan sa tubig, nagahumok. Mm. Kasi hindi ni Jesus, bakal kamo sa tubig nga walang bayad. Oh. Nga kung makabatid ka sa pulong sa Diyos, hindi na sa lubatong ng chiko, katulad ini sa isa ka mabugnaw nga tubig, kung ang imong tutundan nagamala Oh. sa kauhaw. Yes. Oo. Amo hindi nga naghahatag siya sa kaalam, laygay, Mm. oo, sa pagpatalupangod sa imo mga inagihan, yung mga kasalanan, kag nagaabot sa aton ang paghinulsol. Mm. Oo, nagaabot sa aton ang paghinulsol. Kag amoy ni siya, masangkapan ka sa maling buhat. Mm. Nito siya nga ang pulong sa Dios buhi kagamahanan, matalong pa sa espada nga duha. Ang Singtalong. Oh. Kita mo mga lalaki, Brother Pepe, mga Brother Giselle, mahilig Oh. sa blade. Oh. Oo, blade din na. Oh. Kaya kung mahabol ang blade nato kung kutsilyo, kung labahan, masakit ibarba sa atong bigote. Gani. Pero ang pulong sa Dios buhi kagamahanan. Nga, buhi kagamahanan. Ang nagsulat sini, nagkalamatay nga. Kundi sila nga dito kaya sa sa 21 ikaduhang Pedro Pedro, 2:21 Oh. nga ang mga tao gintangduan sa Espiritu sa Dios amo ang pangulong gikan sa Dios. Nagkalamatay na sila mo. Wala na. Pero isang diin ka subo mabilog nga kalibutan may Biblia. O Yes. lain-lain lingwahe. Oo, napatay na ang sulat sini pero ang aton nga mga ang aton nga mga kita nga mga tao nakabenepisyo. Yes. O ang lulos ta patay na. Pero nakabot pag sa atong subong pag-abot ini ang atong ginatuan kag nakahatag kita sa paguragwag sa may balita sa bilog nga katawhan tungod nga ang pulong sa Dios buhi kagamanan Amen. matalon pa sa espada nga duha sa sulat nagalupahit sa panguna-una sa ang utok lutalatahan kag bursay sa tagipuso sa tao. Amen. Nga sa tagipuso sa tao sa bursay. Oh. Wala pala kita makahibalo mga abyan nga kauturan nga ang altar sa Dios sa aton amo aton tagipusoon. Dili siya nagapuyo sa aton. Ato. Kag ini siya nga tagipusoon kung imo siya basahon dira sa Jeremias 17 versikulo 5, ang tagipusoon labaw kadulot. Kag ang Dios lang ginakahibalo sini. Oo, pero kung ini tagipusoon naton, tama ini kadulot kag kung hindi naton ini pagpasugdan sa pulong sa Dios. Amo ini siya magaguyod sa aton sa kalaglagan. Nakahibalo bala kita nga ang aton tagipusoon makapatay sa aton. Kung ako naghihigugma sa isa ka babae, kag ikaw nga tatay ko, punggan mo ko, na hindi ako pakasal nito, Oh. tungkol nga kalain sa buto nga hindi ko maangkon ang paghihugma sa ako nga pinalangga, maghimatay ko yan. Kung hindi tayo pagpakaloon ang atong tagipusoon sa gugma, maghimatay mo. Pero ang nagani nga ang pulong sa Dios buot nga man magbuks ay sa tagipusoon sa tao. Amo nagani nga ang buko sa kasulatan gibugna sa Dios mapuslanon sa pagsaway sa pagsagdong, sa paghana sa pagkamatarong, agon ikaw nga tao sa Dios masangkapan mahimunan sa maayong binuhatan. Amen. Ang kasulatan sa Diyos, buhi. Buhi. Kaya nga, Brother Giselle, ang nagsulat sini patay. Oh.
Patay na. Apang ang pulong sa Diyos nagapadayon. Oo. No? Sa pila kag libo ka tuig, ang pulong sa Diyos madamo sini ang nag-attempt nga sulugon Gani. ang Biblia. Yes. No? Apang kung ang Diyos ang nagsilig nga ang iya nga mga tinaga, ang iya mga pulong magapadayon tungtong sa katapusan siyang kalibutan, magpadayon kay may gaong ang Amen. iya mga pulong. Amen. Ano bala, Brother John, ang ginasiling sa bugna? Kapitulo 1, versikulo 3, no? Yung pinaka-importante sa mga tao sa subong nga nagabaliwala sa sining nga kasulatan. Sige, no? Bulahan ang nagabasa sa Amen. mabasko kag ang managapamati sa mga pulong sang tagna kag nagabantay sa mga butang nga nasulat sa sini kay malapit na timo. Amen. So, Brother Pepe, Brother Giselle, Oh. magsilikit ang bulahan, congratulations na sa inyo. Mm. Sa lakpod niya, Sura, congrats. Congrats. Oo. Bulahan, alaga, basa, sinipulong sa tawna. Bulahan diri ang tao. Hindi siya ginatawag na kung nga buang-buang kundi bulahan. Ang tao nga isa ka makasasala na nag-change siya kabuhi, nga nagabasa sa pulong sa Diyos, ang nagdayaw sa iya, hindi pang kalibutan nun na tao, kundi ang mismo ang Biblia nga ang pulong sa Diyos, kaya ang pulong sa Diyos, amo na siya ang Diyos. Oo. Oo. Yes. Bulahan ang tao nga nagbasa. Kag bulahan ang tao nga nagapamati. Amen. Oo. Pamati ka, sugiran ko ikaw sa mga sekreto. Ako na sige nila sa naunang Korinto 15, versikulo 51. Bulahan, pamati ka, kay sugiran ko ikaw sa mga sekreto. May sekreto. Nga kung imo ini siya basahon, ang sekreto nga wala pa nimo may banuan santuan ay kag subong, nay banuan mo na, kung ikaw isa ka radio announcer, kung ikaw isa ka natawag na nga naga imprinta sa mga periodiko, ang mga butang nga imo ginabatian, amo lang imo iwaragwag. Pero kung ikaw nagabasa sa balang nga kasulatan nga awang Santa Biblia, sa wala pa ini matabo sa imo, ginasugid na ang palabuton kag ang mag-abot. Yes. So, bulahan ang nagapamati. Oo. Kag ang nagabantay. Yes, ang ang mga ang importante, Brother John, nagabantay. Oo, ka. nagabantay nga aari. Kaya silindra, intrahan ta sa isa ka teksto, nga ang pag-abot sa iyang Ginoo kaangay sa makawat, sa kalabihon. Pero kung ikaw nagabasa sa balang na kasulatan, nagabantay, hindi ka makabatan kaya nagabantay ka. Ang pag-abot sa Ginoo, kaangay sa makawat, ang wala nagabantay. Oo. Pero kita yang nagabantay, hindi kita yang matingala mag-abot ng Ginoo, kaya nakaibalo kita sa dagway sa panahon, sa mga dagon, kag sa palabuton. Yes. Oo, bulahan ang nagabasa, bulahan ang nagapamati, bulahan ang nagabantay. Kaya may ara mga relihiyon, nga para sila, ang bug na ako revelation, sirado. Yes. Hindi maintindihan. maintindihan. Gani. Pero kita iya, nakaintindi sila, bangod ng Espiritu Santo sa Diyos, ari sa ato. Oo, kapoy din nato ini isaysay. Amen. Oo, sang tag-iya, kuhan kasi nga, bulahan nagabasa, bulahan ang nagapamati, kag bulahan ang nagabantay. Isulat ini kay ining pulong sa Diyos matuod kag buhi kag gamahanan. Oo, kag dito ako sa tiyon sa natawag na Patmos. Oo, kaya imo na kita isulat sa isa ka papel. May ara nga mga sikta, nga pagbasa nila sini, ang Biblia pa ang may sala, kag sila pa yung gusto. Gani. O amo na iya subok. Kaya ang ginagkasamin nila na rason, ang Biblia hindi maintindihan. Oo. Ang teksto sa piyak, contradict sa teksto sa piyak. Oo. Ang atong maintindihan, mga autor, nga ang pulong sa Diyos, wala nag-contradict sa isa niya kapulong. Kaya Yes. God is perfect. Makasynchronize din na niya. God knows everything. No? So, mga autor, gusto ko lang ipathag liwat nga ang word nga bulahan ang nagapamati, balahan ang nagabasa, kag bulahan ang nagabantay. Sa pagkamatuod, mga utod, kung ikaw nagpamati, hindi pa ka mo-consider na bulahan ka, makongrats ka. Kinanglan, kung anong imo na pamatian, imo ina pagabantayan. Yes. Hindi nga pagabantayan lang nga silit bantayan lang, kundi imo ina pagatumanon. Oo. Ang isa ka meaning sang nagabantay, kung imo ina tumanon, kung i-aplikar sa imo pagkabuhi. Yes. Oh? Oo. Kaya ba si mamisinterpretar kita sa ato mga nagapalamati, kag nagatanaw sa ato nga programa, nga ini nagabantay, kaya nabantayan lang lang. Pamo, there are two kinds of meanings na Bantay, nagabantay. No?
Pero ang exact meaning sini sa nagabantay, amo yan itong nagatuman. Yes. Kung ikaw lang nagapamati, apang wala mong ginatuman ang ginasulat kag ginasubok sang Diyos sa imo, hindi ka mangyapong bulahan. Dapat, namati ikaw, kay kung namati ikaw, ang balaan ng Espiritu magahikot sa imo pang una-una, nga magbantay ikaw sa kiyang mga subok. Amen. No? Nga nasulat sa singing ng libro. Amoy na Brother Pipi, Brother Jesse. Nga po ikaw nagatanaw pirmi sa imo mahilig sa isa ka buki. Gina-advise mo ang imong natanaw. Kaya na-aplikado man sa imong Oo. kabuki. Pero dili sa balaan nga kasulatan nga mong Biblia. Nga kung ini siya basahon mo, makita sa imo ang refleksyon sa kabuhi ni Kristo. Oo. Oo, makita nga. Oo. Kaya ini siya, ano sila nga? Nagausisa sa huna-huna. Nagabago sa atong kabuhi. Nagabago sa aton nga mga paginawi. Kagbo sa gyapon sa tagipuso sa tao. Kaya siya nagabatsan. Yes. Kagbo ang tao na nakilala niya na ang Diyos, uhaw siya sa pulong sa Diyos. Oo. Kagbo ang tao uhaw sa pulong sa Diyos, para sa iya ang Biblia amo ng iya kabuhi. Yes. Tama. Kasakto kinabagay dyan, may pipi, no? Ang balakan ng kasulatan nag-pathagi sa aton sa gugma sa Diyos ganit. So, ang katuyuan sining programa, muna yung pagparapnag sa pulong sa Diyos, kag sa gugma sa Diyos para sa iyang mga kanakan. So, mo ini nga mayari ni nga kamaturan pagkatunan, ang gudtong tunaan na to ng matuod kag hindi bukutigan. So, sining hapon, kung sining ation, bago kita magtapos diri, atong giyatang niya dira sa maayo nga paglantaw nga atong mga kulturan sa bukos nga kalibutan, nga makahangop sining hiligay nun nga patuon sa Biblia. Salamat gid sa inyo nga pagsabdan, no? So sa liwat, atong ginaimbita ang mga kabyanan naton nga ara kita sa diri sa YouTube channel. Please subscribe kag please click lang dayon ng bell para nga may kung may bago kita dira nga mga videos makita dayon nila Brother Pipi Brother Jan, no? So thank you gid. So pasalamatan nato ng Ginoo sining ation sa paghatag sa aton sa sining pagatuon. Mayong gabi sa inyo. Padayon kamo sa pagpamati sa atong programa Kamaturan Pagatunan. Ang Ginoo nagatanaw sa inyo. Siya magabulig sa inyo. Kag hindi nyo ini pagkalimti, kundi nagayon ini sa oras. Kaya namulang ini ang tingon nga kung hindi kamo makatuon sa inyong Biblia, makapamati kasi nga bulahan na nagapamati. Amen. Kabulahan na nagabantay sa aton nga programa. Amen. Kaya kamaturan. So, buti ka mga kamaturan, kung kamo nagpamati ka nagbantay sini, no? Buti ka ang Ginoo nag-upo sini. Amen. Unahan ninyo ang ginharian sa Diyos, kag initanan nga butang ito lang. Kamay magmayo inyo lawas, ang iyong kabuhi, ang pagpalangganay sa inyong palimalay, sa inyong kabataan, sa inyong asawa, ang Ginoo mga blessing. Okay, mag-closing prayer kita ba? Hindi ba Brother? Diyos na nga may mga tao, salamat sa inyong natiyon, nga ginahatag mo sa amon, blessing, nakatipad, nakipag-apit kami isang imo mga pulong, bukod sa amon mga tagpalamati, kag manong viewers sa sining ng programa. Lord, gabay, ikaw yapon ang kapadayon sa pagpakamayo sa amon, sabihin, kami makapadayon sa hindi matawag ng programa, sabihin, madamo sa mga kalat ang makapamati, at makaintindi sa imo mga pulo. Ilitan ng Lord, ginagsalamatan natin sa ngalan ni Jesus nga ang butong ng luluwas. Amen. Thank you very much. Thank you, Lord. Thank you, Lord.